more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang inyong sang inuban. Huwag nailain pa. Lamiaoy. Panginoon, sa gitna ng pagkalito at takot na bumabagabag sa amin, balutin ninyo kami ng yakap ng inyong pagmamahal at proteksyon. Palakasin po ninyo ang aming mga katawan. Patuloy na patnubayan ang aming pamilya at mga mahal sa buhay. Tulungan at gabayan po ninyo ang aming mga lider sa kanilang mga desisyon. Pagkalooban ninyo ng lakas ang mga frontliners sa kanilang pagsugpo at pagharap sa karamdamang ito. Aming Ama na pinagmumula ng aming kalakasan, kayo po ang magkaloob ng kagalingan sa lahat ng patuloy na lumalaban sa sakit na ito. Kayo po ang aming sandigan at takbuhan. Sa inyo po ang aming buong pagtitiwala. Dahil alam naming sa gitna ng krisis na ito, hindi ninyo kami pababayaan. Abyan may nga agadra sa imo kag welcome sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. May nga aga sa mga tagahinubaan sa Nusisipalay City, Kaliling Kawayan, Gilungan Kawayan, Bantayan B, Kabangkalan City, Dan Banwa, Kabangkalan City. Nga sila naga-replay sining aton Ilonggo version sang Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Abyan ako si Pastor Ipafrasacar, karon pastor sang Abay City Fellowship Baptist Church kag sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Buot ko magpangagda sa mga kauturan nga siguro halin sa Negros Occidental kag kun ara kamo sa Dumaguete City sa Domingo sang hapon amon kamo ginaagda sa pagpakig-upod sa amon sa Ilina 2 Manhattan Suites Inn, Kalindagan, Dumaguete City, Negros Oriental. Alas 5 sa hapon, tubtob alas 7 sa gabi. Karon sa aton nga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, isa ka verse diri sa 2 Corinthians 11:28 ang akon nga pagabasahon. Kag nagasiling ang balahan kasulatan, while ay labot sinig mga butang, nagapalibog sa akon adlaw-adlaw ang paghimudos tungod sa tanan nga iglesia. Kabay ang Ginoo magadugang sang pagpakamayo sa mga pulong nga aton ginbasa. Diri sa 2 Corinthians 11 si Apostol Pablo nag-ula sang iya tagipusoon sa mga Kristohanon didto sa Corinto. Kay ining mga kauturan kag mga Kristohanon dito sa Iglesia sang Corinto. Una sa 1 Corinthians, madamo ang ila mga problema. Pagbinahin-bahin, division. May ara nga nag-akusar sa iya utod dito sa hukmanan sa kalibutan. May ara nga immorality. May ara nga nagaduha-duha kung paano nila batunon ang karne nga ginhala dito sa templo sa mga Diyos-Diyos. May problema sila sa pagkilala kung ano gid ang ilang nga pagbaton sa kay Apostol Pablo. May problema na nungod sa ila discovery kag paggamit sang ilang mga espirituhanon nga hiyas. May mga kauturan sa amo nga iglesia kon imo si sound nga wala sila sang husto nga paghangop nanungod sang pagkabanhaw.
naghatag ini sang dako nga problema sa kay Apostol Pablo. Diri sa 2 Corinthians, si Apostol Pablo nagpahayag sang pagka-genuine, pagka-matuod sa iya pagka-apostol. Kag diri sa chapter 11, iya ginladlad diri abyan ang iya jealousy tungod sa iglesia dito sa Corinto. May kabalakas siya na nungod sa iglesia ang iya kahadlok, basi ginlimbungan o kung gininto sila ni Satanas. Kaangay nga si Satanas nag-into man sa kaiba. Nga nagakahadlok siya sini tungod kay nakita niya nga mga Kristiyanon dito sa Corinto, they were gullible, dali maintuan, dali malimbungan, mapatalang sa mga sayop nga mga pagtulunan kag mga pamatasan. Si Pablo naghatag sini nga kamatuoran nga siya gintawag sang Ginoo subong nga apostol. Kag nga nagpangalagad siya sa amo nga iglesia tungod sa pagbulig man sang iban nga mga kaiglesianan nga nakakita sang iya mga kinahanglanon. Amo na nagsiling siya, he robbed other churches, receiving their support so he could minister in the city of Corinth at no cost. Kag aton masapwan man diri abyan nga ang mga Judaizers, mga Hudiyo nga nagsiling nga mga Kristiyanon magapadayon sa pagsunod, sa pagpasakop, kag sa pagsubay sa kasuguan ni Moises. To the extent nga ila buhaton kung ano ang mga ginhimo sa mga Hudiyo sang una. So naghatag ini sang kalibog o confusion sa iglesia nga naglibot, kag bisan pa naghatag ini sang problema man kay Apostol Pablo. Pero ginpakita ni Apostol Pablo nga may credential siya subong nga isa ka apostol. Ginpahayag man ni Apostol Pablo ang iya mga pag-antos subong nga apostol o kon pinadala sa Ginoo. Siya ginpriso sa madamo gid nga kaigyonan. Siya ginhanot siling diri sa bersikulo 23, mga manug-alagad bala sila ni Kristo. Nagahambal ako subong nga buang nga tao, ako labi pa. Sa mga pagpangabudlay, labi pa. Sa mga bilangguan, labi pa. Sa mga lapdos, tama pagid. Sa mga kamatayon, masami. So ari diri, ginpahayag ni Apostol Pablo ang iya mga eksperyensya subong nga apostol sang Ginoo. Siya nakasugata sang mga kaigyonan nga daw mapatay na lang gid siya. Sa bersikulo 26, sa mga panlakatan masunson, sa katalagman sa mga suba, sa katalagman sa mga makawat, sa katalagman sa akon mga kasimanwa, sa katalagman sa mga hintil, sa katalagman sa banwa, sa mga katalagman sa kamingawan, sa katalagman sa dagat, sa katalagman sa tunga, sa di matuod nga mga kauturan. Sa pagpangabudlay, kag kaiwat, sa mga pagpulaw, masunson, sa kagutom, kag kauhaw, sa mga pagpuasa, masunson, sa tugnaw, kag kahubo. Wow! Amoy ni ang masakit, masubo nga mga inagihan o eksperyensya sa alagad sang Dios nga si Apostol Pablo. Madamo sa mga kasakitan, kapaitan, ka mga problema nga iya ginsugata. Pero amo ni abyan, si Apostol Pablo, bisan sa diin siya nga lugar, naguna-una siya nga may kabalaka sa mga kaiglesianan, nga gingamit siya sa Ginoo sa pagsugod o kon sa pagtanong. May kabalaka, may concern siya sa sining nga mga kaiglesianan. Walay labot sa sining mga butang nagapalibog sa akon adlaw-adlaw ang paghimudos tungod sa tanan
nga iglesia. Amoy ni ang masami, masunson nga eksperyensya sa mga alagad sa Ginoo. Ang matudtod nga alagad sa Ginoo, may kabalakas siya sa mga miyembro niya. Gusto siya sang pinakamaayo para sa iya mga miyembro. Pinaagi sa pagpakita nila sa simbahan agud sa pagsimba. Pinaagi sa ilang pagsuporta financially para sa ilang iglesia. Pinaagi sa ilang pagpakigbahin sa buluhaton sang pagpalapnag sang maayong balita. Pinaagi sa ila matarong Diyos nun kag butanan nga pagpangabuhi sa sininga kalibutan. Kay ang pastor nagapatinaw sang lugar kag sang reputasyon o kung testimony sang iglesia. Pero kung ang mga miyembro sa sina nga lugar, sa sinang iglesia, nagapasaway, do kaangay lang nga ilagin palubog ang testimony sa ilay iglesia kag ang pagwali sang maayong balita ni Ginoong Hesus. Tungod sini ang mga alagad sang Dios, dako gid ang tendency nga sila ma-depressed. Magahatag ini sang dako nga kalibog, kabalaka kag problema sa mga alagad sang Dios. Busa nga akon nga ihambal dira sa inyo subong nga mga miyembro sa inyong iglesia. Kabay pa kuntani nga magmatarong ang inyong pagkabuhi. Masunson ang inyong pag-alagad kag pagsimba kaupod sa mga Kristohanon. Ang inyong nga suporta financially, materially sa inyong iglesia. Ang inyong pagkabuhi nga matarong kag indi sa lawayon, nagahatag ini sang encouragement sa mga alagad sang Dios sa inyo nga iglesia. Ining mga alagad sa Ginoo, kasubong nakon, tao man, may mga kabalaka, may mga problema, may kahangawa, may concern sa mga Kristohanon. Kag hindi na ninyo abyan pagdugangi ang kasubo, ang kaguol, ang kabudlay sa pag-alagad sa Ginoo kay kamo mga Kristohano na, mga miyembro na sa inyo nga iglesia. Kabay nga kuntani ang inyo kooperasyon, paghiusa, ang inyo bulig, tabang, kag ang inyo pagpangamuyo, inyo ipahayag, i-extend, ihatag sa inyo pastor o mga pastor, agod nga magapadayon man sila nga may kalipay sa pag-alagad sa Dios. Abyan, ang mga pastor may tendency nga ma-depressed tungod sa ila extreme nga kabalaka sa mga miyembro. Kabay pakuntani ang mga miyembro magapadayon nga matutom para sa ila nga pag-alagad sa Ginoo kag pagbulig sa mga alagad sang Ginoo dira sa ila nga iglesia. Dios nga balaan, madamo gid nga salamat sining minsay nga imo ginhatag sa akon. Kabay pa kuntani nakahangkat ini sa mga Kristohanon sa mga iglesianan nga mag-cooperate, magigugma, magbulig sa buluhaton sa Ginoo. Agod ng ila mga pastor, mga opisyales sa ila nga iglesia, ma-encourage man sa pagpadayon sa pag-alagad sa imo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.